Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Subo nga adlaw, pagtambak sang basura sa kilid sang Sumag River ang ginpapanaugan sang cease and desist order. Isa pagig ka mangrove area sa Punta Taytay ang ginreklamo man kay gintambakan sang basura. May report si Romeo Subaldo. Ginkatuan sang Benro, City Legal Office kag City Engineer's Office ang mismo nga lugar sa kilid sang Sumag River nga ginreklamo nga may gintambak nga basura. Ini kasunod sang reklamo sang pumuluyo nga mayara sang contractor nga diri nagabubo sa mga basura gikan sa daan nga dump site sa Bacolod sa Barangay Mandalagan. Sunod sa kay Barangay Administrator sang Sumag nga si Dominador Berganio, wala sang may nag-coordinate sa ilang opisina nga magbubo sang basura sa area sa tupad sang Sumag River. Makita nga hindi lang duta ang ginbubo sa lugar kundi may mga upod ini nga mga plastic kag mga bayo. Ginpaabot directly sa office ni Ma'am Dating sa Benro kan sa social media. Oo. So dito na lang gani kami na nakabalo nga ang activity gali is dumping of garbage. Ano nga ba nila sa inyo sir? Anong idam? Wala sa lisensya? Wala ginakalisensya. Wala coordination. Naabtan ni Maria Fetres Puentes ang pamuno sa Bacolod Environment and Natural Resources Office nga magluwas sa mga basura nga ginapatihan gikan sa daan nga dump site sa Mandalagan. May nagsugod naman sa paghaboy sang ilang mga basura sa area. Suno sa iya, makabig ini nga illegal. Hindi ini filling materials. Ang isa ka landfill area o kung dump site dapat may prescription period kung saan o ini siya pwede magamit. Under the law, ang basura should be contained in an area gidya nga separate kag ang amuni nga mga klase basura may ara niya prescription period ang DNR based sa aton nga layip kung saan mo siya magamit or ang like for example ang landfill facility may prescribed period kung saan mo lang siya magamit because for example ari pa siya sa decomposition stage niya. So this is unstable for like building construction kung amo ni ang tungtungan mo. Gani ginserbi na kaina ang cease and desist order nga ginpagwa ni Mayor Albi Benitez. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu, ipauntat ang anuman nga aktibidad sa area kay wala sang permit ang pagtambak sang basura dire. Instruction of Mayor Albino nga itatong gid ang tanan nga activity dire nga issue kita sa cease order. Kay may apparent violation kita sa law, which is Republic Act 9003. And upon verification with the Benro, wala pa gid permit ang activity siya di. So nag-issue kita sa cease order sa. So for now sir, wala sa any activity ka pwede mapadayon dire. Ang ginakakulbaan nga basi kung mag-ulan, ang tubig halin sa sini nga basura magkadto sa Sumag River. Matapos ma-serve ang CDO, nagpadulong ang mga opisyales sa Barangay Punta Taytay. May reklamo man gikan sa barangay nga may mangrove area nga ginamat-amatan tampok. Una nga gintampok dire, duta. Kag sumugod sang Pebrero, may amat-amat na nga gintampok nga mga basura. Ginapatihan man nga basura dire gikan sa daan nga dump site sa Mandalagan. As far as we know, ang hindi pa rin basura, amo ning materials. Pero sa December, in-discussan na rin namon. Pag-abot sang February, na document ko na niyo. Nga siling ko reklamo na. Pwede na lang ang February. Ini amo ni siya. Ang inang gintapa na amo na siya. Ini bago naman nga tambak ko. Bago naman ako kapida ng tirada. Dapat ipakakas a basura diri sunod sa City Legal Office. Sa Martes nga adlaw, pagkatapos ang Semana Santa, may patigayunon nga conference sa tunga sa syudad sang contractor nga nagtambak sang basura kag landowners para maplastar kung ano ang dapat nga himuon sa subong para wala sang may mahalitan sa natabo nga pagtambak sang basura. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.